City. Ko si Ricky, isa ko ka-guard. Sige kog pulang, duty kog buntag gabi imo. Nanglan sa akon nga ubra. Alito gid ko sa 24 oras. Gatik gid ko, vitamin C. Ang Mighty C, labis gid pagpabaskog sa lawas. Mighty C. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Layan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo gid. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Ang programa nga ini may ara mga sensitibo nga isena nga hindi nagakabagay sa mga bata. Kasubong sang pagpang-abuso, pagpatay, sexual, kag droga. Estrikto nga paggiya kag pagpahangop ang kinahanglan. Sa tagsa kapagpitik sang taknaan, may nagakatabo nga krimen sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Pagpatay, pagpanglugos, pagpangawat. Ini nga drama, gintuyong ipabati sa inyo. Hindi lang agud makalingaw, kundi maghatag sang pagturunan kag magpanumdum ngang paghimo sang krimen gina pagkamalaw. Updidinyo kami kag atong tukibo ang tagsa ka misteryo nga nagalikop sa tagsa ka mga krimen nga amon hatagan kabuhi diri sa aton makahalawat-hawat nga drama sa kahanginan nga ginatig-uluhan. Rehas! Bugal nga ginadulot sa inyo sa K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampiyon nga istasyon. Mayong hapon mga pinalangka namon nga mga tagpalamati. Padayuno naton subong sa pagsipad-sipad ang kasugbon sang aton drama sa kahanginan. Ginyugid makuhaan sang leksyon nga ginatig-uluhan. Rehas! Sa kasaysayan! Ang singsing! Mamangkot ko, Tani. Oh, ano ina? Kilala mo si Gina Medes? Oh, ha? Hindi ko siya kilala. Nga man? Nanay ko na siya. Kagambalya. Ikaw ko nung tatay ko. Ano? Hindi punggol ya. Ay, dahil hindi ka gani maghambal sina, ha? Palihog lang. Kay arang asawa ko. Patso niya ko na karon. Palihog lang. Basta storyahan ta niya. Kay ikaw yung tatay ko, hambal ni Mama. Kagdamo pa. Damo pa may aras ang tao nga makapamatuod sina. De? Me? Manong babae nga ina? Nga nagahili siya. Ha? Ha? Dondi, ha? Ay, utang nga buot. Palihog, lakat na. May istorya tatasun kung wala ng asawa ko, ha? Sige na, lakat na. Lakat na. Nagapangabay ako. Sige na, day, lakat na. Basta, katuig ko sa kapihan dito sa piyak nga bangga. May bagod ang kapihan ng aircon. Ton and Tons ang pangalan sa kapihan. Una. Lakat na. Halindo? Tipong ko Ano na? Para di siya sawahon. Ano na? Day, kukuan. Maano ka, day? Me, Dindo? Kaina pa ko gapi na mangkot. Wala kagid kasabat. kukuan, me, wala ko kabati eh. Maano siya siling ko?
Kag nga daw nagalumaw-lumaw ang mata sang babae nga ini. Pinabusong mo naman. Ay, hala, hindi, ma'am. Sorry, gid, ma'am. Kuanang nagapangita ko tani ubra kay nagamasakit bisi lula ko, ma'am. Wala ka na ginikanan, ha? Ang nanay na lang, ma'am. Kag si lula ko naman ang nagpadako sa amon. Ay, day. Kukuan. Wala kami nagapamaton sang tao subong eh. Bawa pasensya, giday, ha. Man, dito sa mga kalanan, bala, basi o kun sa kapihan man da, basi kun may ara, bala bakante, how dito ka na lang Dindo, anong ginasala-sala mo man? May kukuan. Naganging patay ka gidya sa ligbat. Abila ka to. Kaya ako may istorya sa babae nga ini. Lakato. Naalakat wala, na. mami. Patay ka sa ligbat. Kukuan, nagapangaman lang ko, kay basi bala karon pabangdan mo naman ko, aw. Kakabalo ka naman. Buot na ko yan. Gali? Kakabalo mo. Gali? Oo. Ako pang sugiran mo nga animal ka. Ay, Palinde. Oo, may. Day. Pungko, day. Pungko. Thank you, ta. Pilang edad mo? 15 ta. Manog, 16 ako dason bulan. Taga diin ka? Taga Purok Gumamela. Dito lang na yun sa unahan tamon balay ta. Ano nga obrang nahibalaan? Ay, sulod balay ta. Or bis ka na lang kabalo ko yata. Sige. Kay manughalin ang isa namon ka timbang. Ikaw na lang ang ibulos ko. Pero ang obrahon mo, pamunyag man lang sa mga tanom ko. Aga kag hapon, kag magpanilhig sa ugsaran. Ay, huot ta. Hala, kaya ko ginata. Pero, pwede lang ko ta kapuli-puli. Bigay si lula ko bulag eh. Ay, matuod? Ay, kaluluoy manggali kay lola mo. Ate, sige ho. Pwede kagid makapuli-puli sa hapon. 3,000 ang sweldo mo, okay lang? Kada bulan? Ay, huot ta. Mamunyag naman lang kag manilhig. Oo, kita, pwede na. Ate, sige. Wala ka na gid sang iban nga nahibalaan nga obra? Pangagaw ba na? Hindi ka kabalo? Ha? Basi sagad ka da. Hala, hindi ko na kabalo ta. Tiyan mo na yung maayo. Anyway, amoy nang pinakahapos nga obra eh. Kay mabika ka lang day, no? Manang bana ko na. Pwerte ka asab sa babae. Pila na katimbang kung pinabusong niya. Kung hindi ang babae, hindi man na matabo ta. Gusto ka ged. Pero kung ino-no sa atubangan mo ang libuhon, gahambal ka hindi, pero gapabira, no? Diba? Sa iban guro ta. Pero kuya, hindi kuya ta. Ate Mayo. Ay kay ataganay tanga duha. Ate, sige. Boss, balik ka di ha. Mga alas 7 siguro sang aga. Panuktok ka lang sa gate. Oo ta. Salamat kita. Salamat kita. Sige. Dali lang. Ay, may sandwich gali ako diri. Basta gusto mo. Pwede kita. Medyo gutom na magig kumatuod eh. Ate, sige. Thank you kita. Wala Salamat problema. kita. Salamat. Okay. Ay, sus, Ginoo ko. Nagkadto ka dito sa ila ni Dindo, ha? Oo, la eh. Hala kabuot bala sang asawa yala. Pero nakita ko gidla. Grabe ka adlok siya ni Anhing Dindo. Ay,
Kag nga aanhing ang tawag mo sa kay Dindo? Ay, tika daw pareho naman lang nga dead siya, kagin pabayaan niya lang ko. Ay, pila man lang gali ka bangga ang antad sang balay ta? Wala gini siya katamwa kag pangamusta? Kay wala siya kahibalo nga bata kaniya. Oo laban. Ay kay hambal sang asawa niya, damo na siya timbang agin pabusong. Ay, mabalik ko to gali buwas la. Ano? Ay, hindi. Hindi ako magsugot nga magbalik ka pa dito, Bikik. Hindi ako magsugot. Hindi! Bayo ang suplemento ko, kakasang upok ang sipon, kakasang trangkaso. D3 Bayo ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bayo. D3 Bayo ang suplemento ko. D3 Bayo ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes arthritis magkaayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, namuling magpaniwang kay Totong at kay Inday. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa 4 Biotics. Kadalhay ang pag-ariya. Gasakit ang tiyan? Mags 4 Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan? Mags 4 Biotics. Kabulig sa pagpanami sang digestion ag pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Pagklinika 4 Biotics. K5 News FM. Maubra ko to yala. Mamunyag lang ko tiya tanom kag manilig sa ugsaran. Tapos wala na. 3,000 na dayon. Ay dako pa na mapulis ang 3,000 sa aton yala. Pero Bikik, ang ginakulbaan ko kung mahibalaan sang asawa ni Dindo nga bata kaniya. Ay, kagbasi kon ipasalvage kaniya. Ay bagsik na gid na iya. Ay oo, kay nga may isa siyang una ka babayi nga ginpapatay ang asawa ni Dindo. Upod man ni mama mo sa bear house sa ginaubrahan niya sang una. La, hindi kayo ganun magkabalaka la Mahalong ko yala.
Mahalong gid ko. Ay, katiga gidya ka ulo mo yan, oh. Hindi ka gidya masaway. Gusto mo ya mapatay na lang ako sang nervyos, ha? Ha? Kalma pala la. Akong bahala la. Kalma pala. Nagano-ano ka man imo, man? Yung baton mo gijaw? Kag nga daw mapatay kagid kay ginbaton kong babae nga to. Ay. Nga nahadlo ka nga basi kung hindi mo naman mapunggan ang pagkababoy mo kag matakbahan mo naman siya. Hindi Kukuan na. Nagalikaw lang ako sa gamoy. Matsagan kung udaan sa imo kada may makita ka nga babae nga ginaistorya ko. Daw patyon mo ko sa tulok pa lang May hindi na ko gusto nga maguba pang pag-upod nga duwa. Kapalo ka naman, palanggat ka. Palanggat ka katama, Dindo? Nadoy na. May pamangkot ako sa imo, ha? Napamangkot ko na ini sa imo sang una, pero soliton ko. Basi may bata ka pasagwa nga wala na declare sa akon? Declare na nga daan to. Kaya kaya tapakapasensyahon. May ara pa? Wala nagid gani, Amo lang tong tatlo. Wala na sang iban pa. Okay. 3, ha? Oo, gani. Isa sa labandera, isa sa kusinera, kag isa sa kahira tas ang una. Hindi ko may imagine nga sapat ka. Sulit mo Kung naman. sa ano mo kami gindungan nga 3. 4 gid kami. Wala ka man ginkapoy? Wala man nagkalaupod ng kwan mo? Piste ka? Agay. Surak mo kayo. Kulang pa yun sa pagsakit mo sa manatyagon ko. Kulang pa. Gwa diri sa kwarto ta. Dito ka sa grahe tulog. May kukukon. Gwa! Oo, gani. Katabo na lamok to, bro. Gwa! Isang tanom ni Talorna pa. Amuning mga tanom nga permi ko makita sa mga hotel. Kag mahal ni ko na ang bal niya. Kag ginapamaligay ni sa mga suki yung big time. Wow. Ba, si Tito Dindo, ara siya sa balkon kag nagapangapis ang DTX coffee mix. Kag nagapanigarilyo. Kag abaw. Kasakit sang panulok niya sa akon, ho. Ay, grabe. Doon siya pa yung nagrabyado. Nugay mo, kuya, ha? Ay. Aba, nagalingling siya sa sulod sang balay. Ginapangitay, guro kung di nang asawa, ya, ay. Nagapalapit siya diri sa akong sa garden, no? Oy. Bikek. Gusto ko nga magaling ka diri sa balay, ha? Kita mo niyo? Kita mo ni? Nakita mo mabagra sa guya ko? Ginguramos naman ako sa asawa ko. Hala, labot ko man daya. Basta ang rason malang yung ari ko, di kay gusto ko. Magpalapit sa imo, kag maglapit sa imo kay tatay ta ka. Lintik nga! Hindi ta kagani bata, nakabati ka.
Hindi, takabata. Hindi? Sigurado ka? Be, Wala mo nakita ang itsura mo sakon? Ho, lantuwa bala o. Pareho ta ilong, kag bibig nga damol. be, Ay, hindi na bala magpanginwala, Dad. hindi bal ka. Hoy, hindi ko gani pagtawag nga daddy, ha? Hindi takabata. Nakabati ka. Ari. Aring sing-sing ini. Kuha ini. Mahala. Ibaligya na. Amuli ng matag ko sa imo. Kag mahalin ka na dire. Nakibalo ko nga kaplog ang iloy mo eh. Gani hindi ako magbati. Nga bata ta ka. Be. Dindo? Hindi. Silo na. Ari na. Kuha ang sing-singay na. Kag mahalin ka dire ha. Nakabati ka. Magaling ka na dire. Dindo! Me? Dalading hos. Kay mapakuno-kuno ako nga nagatudo sa imo pumunyak. Dalading. Ano ka naman da? Ha? Ano nagakalam ginagkuhan mo? Nga nagpalapit ka naman din kay Bikek, ha? Ay, kukuan me. Ay, kukuan. Ginatuduan ko lang siya pamunyag lang tawab la ho. Ginakaptan kong host. Ay, ano, Bikek, hindi siya kabalo eh. Ang matuod, ha? Ano? Bikek? Ta? Anong matuod? Ha! Ako pa ang sugiran mo na sobra pa ko yabala sa FBI kag CIA. Abot ko na. May sikreto nga nagapatunga sa inyo nga duha. Bikek, Ay, sugid sang tuod. Kung hindi kaluyag nga may malain nga matabo sa imo. Tita Lorna? Kuan? Bikek. Ano, Bikek? Ha? Kirida ka sang animal nga ini? Oh. Sabat! Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahadit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Bumakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Dali ka mga langaw! Ari na ang paborito natin niya ilaw! Oh, hindi! Nga, perme lang ako ginalangawan! Klinika Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, nagatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Klinika Deo Fresh. Ang natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Klinika Deo Fresh, fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Klinika Deo Fresh. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Day, bati ko damo ka na admirer, subong. Amo giniya, day. Basta naka DTX Beauty Soap, diba? Dumduman mo sang lalaki ka pa. Madamo alap-ap kag punggod ang imo, guya. Oy, hipos na gani, ha? Awayon ta kakaroon! DTX Beauty Soap. All natural at gentle sa balat. Nakakakinis at nakakalinis. Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. K5 News FM.
Ano ayahan ang matabo sa kahigayunan nga to? Mga biyan, sundag ninyo sa pagpapati ang matahong makasumpon sa atong drama sa kahanginan. Ginyugid makuhaan sang leksyon, kaginatig uluhan. Rehas! Sa kasaysayan, ang singsing. Ginsulat kag sa direksyon sa inyo alagad, Lidilia Santiago Miranda. Musical Director Michael Tabaki Jr. Recording Engineer Nuli Aparecio. Special Sound Effects Bipoy Arquisola. Kag ini ang inyo alagad, AJ Liva. Bugal nga ginapabati sa inyo sang K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampiyon nga istasyon. Bantayan sa hindi lang